Bonjour Turimon o maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa sulod sang Louvre Museum diri sa Paris, France. Ang pinakamadako nga museum sa bugos nga kalibutan kag may pinakamadamo nga koleksyon sang mga painting nga ginabrihan pa sa publiko sa tuig 1793 during the French Revolution. Kag sa luyon naton makita ang pinakakilala kag pinakatanyag nga painting sa bugos nga kalibutan, amo ang painting ni Mona Lisa nga ginhimo pa ni Leonardo da Vinci nga isa ka Italian Renaissance artist sadtong 1503 hangtod 1506. Kag iya gindala diri sa Paris, France ang iya pagsayo sa imbitasyon ni King Francis I sadtong 1516. Apang sang siya nagtaliwan sadtong 1519 ini nga painting na acquire ni King Francis the first, kag iya display dito sa Versailles Palace. Kag sang pagbukas ini nga museum sa tung 1593, ini nga painting nangin permanente na nga puloy-an sining painting ni Mona Lisa. Ang painting ni Mona Lisa masyado ka misteryoso, simbolo sang katahom sang isa ka babaye nga ginapatihan nga amo ang asawa sang isa ka manggaranon nga Florentine merchant nga ang iya ngalan sini amo si Lisa Gerardini. Para sa ihibalo sa mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.